Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:41. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Aksyon artay hupon checking in diri sa Lunes nga presentation sang inyo palatuntunan aksyon na Firing Line March 23, 2020. Action Firing Line. Kumusta ka mo masuki namon matag paramati sa kahanginan tubtub kita tak na alas 9. Magapangalagad sa inyo kag sa mga nagaupod na sa aton sinitarakayan karon na gabi via Facebook Live, kagang iban ara sa YouTube, kagang iban nga nagamonitor paagi sa on-air mayong gabi. No, kag welcome to the show sa gihapon. Upod sa inyo amigo sa mikropono, aksyon artay hupon. Action Firing Line. Ginabuylugan man kita karon na gabi sa technical side ni Aksyon Henry Espulgar, araman backup si Aksyon An Defensor kag Aksyon JM Baikin. In a short while, hariman si Iado Nelmar Madera. Mabulos ka karon dugay-dugay Iado. Action Firing Line. Abi ko na quarantine ka man di. Oh, abi ko gani way ka na nagpauli sa San Enrique. Action Firing Line. Sa aton sini nga magka-aksyon ang aton nga mga talakayan o inyong mga mensahe ginabuksan taraman karon na gabi sa pagbaton paagi sa aton sini nga chatroom. Pwede gi kamo magapadala sa inyong mga mensahe dira. Lakip na sa aton sini nga text hotline sa 0938-225-5017. Action Firing Line. Padala palihog ang inyong sining nga mga komentaryo, reaksyon, ang inyong mga mensahe kay aton ginahatagan na pagtamod karon nga gabi. Bangod ang Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang on air, available man kita sa online. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Ante sa aton sini pila ka mapamukas nga mga balita karon na gabi unahon tanay lakat sa panahon. Let's have Aksyon Gani Republika gikan ni SPDMP. Aksyon Gan may gabi. Aksyon at may gabi no kag sa aton mga listeners may gabi. Ari lakat sang aton nga chimpo sini nga gabi. Lunes kita karon Marso 23 tuig 2020. Easterless no. O kung mapaang hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko nag-aapekto karon sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Ang Metro Manila kagang iban nga bahin sa aton pungsod may pagulugalom sa gihapon hasta nga magalumon ang kalangitan nga
may naligwin ini nga mga pagulan o kon pagpanag-uob nga tuga ini sa easterlies kag may ara nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa nasidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan o kon east to southwest mabatyagan sa nasidlangan nga bahin sang naminan o northern Luzon kag may magahalin man sa nasidlangan pakadto sa naminhan nasidlangan o kon east to northeast no maga-impluwensya sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan kag diri partikularmente sa aton probinsya padayon nga may pagulugal ang mga aton kalangitan basta nga magalong mo ng aton gahawaan pagaugdan ini sa may naligwin ng mga pagulan o kung pagpanag-uob aton mapatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag mapatyagan naton nga mahinay hasta sa may kasarangan ng pagdukoy-dukoy sang hangin magahalin sa direksyon sa nasidlangan pakadto sa namin nasidlangan ukon to northeast maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros ang kondisyon sang atong kadagatan ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya karon sa alas 11:12 sini nga gabi 1.5 metro ang takos ang aton nga taob ang hunas magabalos alas 5:50 buwas sa aga sa takos nga 0.0 metro ang kanabawon kag alas 5:55 sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 5:46 buwas sa aga sa subong ari kita 26 degrees Celsius o 78.8 degrees Fahrenheit. So, muni kabugusan sa aton lakat ng campus niya gabi action art. Okay. So, ma-consider naton nga ining simana, takuhay ang aton dalagan sang temperatura kag tempo action gan. Medyo init la galing. Amo na, way man tropical disturbance matinlo ang baybayon sa diri sa Pacific Basin, no? Kag naga-influensya ang easterlies mapaangan ng hangin. Din okay. Nila officially dang March 19 no nga hari na kita sa easterlies. Aha. So amo na siya ang tempo nga nagakambyo pakadto sa summer season na. Summer season na. Pero hindi pa officially gin deklarar sang pag-asa nga nag-umpisa na action gan. Officially March 19 Huwebes nga adlaw gin deklara. Okay. So summer na kita. So why na kita posible magamo ni base mo naman yung umpisa sang init hindi ta magwanta nga why naman to panay ulan. Ang ay gid kita way kita El Nino kun La Nina event galing ti basta mag-easterlies mapaang gid man ya. Okay. Ipot naton. Hasta ini siya sa Mayo no tig Semana Santa. Tigilinit na ni. Wala man kita El Nino wala man kita La Nina. Normal ang oscillation index naton. Aha. Action gan, salamat gid kag halong keep safe sa inyo dira sa taga PDMP bangod nga ti ara kamo dira ginasaligan man namon sa mga information kamo sige man libot ang team ninyo. Sige. Action gan, salamat may gabi. Action firing line. Action gan Republika sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP and last March 19 pagli officially gindeklarar ang pag-umpisa sang summer season, no? Tig-ilinit na ginman, no? Ang panahon perti kapaang kapinpagid sa tion sang kahaponanon. Action firing line. Amo ning rason nga sa mga borderline o sa mga border area, once nga ang mga motorista kag nagasakay sa motor maglabay, mag-check ang aton mga frontliners, ang mga nurses, ang taga CHO, nga mga personnel ginatagan tiyempo nga magkapahuway kapin pa kon laba ang linyahanay kay nagataas ang temperatura sa mga motorista resulta na sang mapaang tiyempo. Action firing line. Amot sini nga gabi kag sini nga mainadlaw kon bara padayon sa gihapon nga nagalaba ang linyahanay sa mga border checkpoints no sa palibot sang Metro Bacolod. Action firing line. Iban nga mabanwa kag syudad mayara naman, nag-umpisa naman sila ang Talisay City,
ang iban pagid nga mga local government units nagkandak man sang kasubong nga mga measures. Action firing line. Lalo madalag ko ang mabalita nga aton istoryahan karon nga gabi. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sa aton sining nga mga headlines, sa headline number 1, isa ka POI sa Bacolod nagtaliwan. Galing swab test pending pa sa RITM. Action firing line. Headline number 2, Bacolod handa mag-order sang 3,000 ka COVID-19 test kits. Pero ginahulat pa kunugo signal sang DOH sa regional office. Action firing line. Headline number 3, mga PUMs nga gina-quarantine sa Mambukal, wala sang nabatyagan nga sintomas suno sa sintomas sang COVID-19. Action firing line. Mga stranded nga OFW sa Silay Airport ginbuliga na sang uwa. Action firing line. Sabdang diri sa syudad sa Bacolod, balikan ta karon kay ang problema diri sa Interagency Task Force. Kung may ginapatigayon sila nga contact tracing. Meaning, kung may nag-positive di sa Bacolod, nga isa ka pasyente, no? A person under investigation, lately nagwa ang result, nga nagpositibo siya sa COVID-19. Now, ginakadtuan sang Interagency Task Force ang mga lugar nga dito siya nagbisita. Yawer, why ga-cooperate ang ina nga mga individual. Action firing line. Please, maluoy kamo. Amo na ganing gina-appeal sang mga health authorities, mga doktor nga nagatrabaho sa hospital, nga siling nila sa mga pasyente o sa mga kliyente nilang nga nagakadto sa hospital, please maluoy kamo, panugid kamo sang insakto. Action firing line. Tangod sa record subong, hindi lahog-lahog, may mga doktor na diri sa Pilipinas nga nagkaramatay bangod sa COVID-19. Action firing line. In fact, ang pinaka-latest nga record, I don't know kung may changes, ini aksyonan dito sa News Center, pero 33 gihapon, no? Ang nagkalamatay based sa record. Now, ari pagid ang isa katalalupang doon. Kagabi actually, isa ini isang part o nangin kabahin sa discussion. Bangod nga, may nagwa iyang record from the Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, parte ini sa report bala kag data sa mga individual nga nagkalamatay, and in fact ini nga report tinaglagaw man sa ginpang distribuer, ginpang send man sa katapos sa media mo tong question kun nga tida mo ang nakibot after nga sa record ya sa Regional Disaster Reduction and Management Council, may isa nga mortality sa Bacolod City. Action firing line. Kaya ginatutukan ta ining report sang positive nga patient nagpositive sa COVID-19, pero ang report kung madumduman niya sang Interagency Task Force, amat-amat nga nag-recover, kibot kita, kung nga nag-recover man ayan tong report sang Interagency Task Force, what happened, gasubong may napatay sa record nga isa, pero why pa ini, no? Nag-abot ang iyang resulta sang test nga ginpatigayon sining alleged or isa ka patient o POI nga napatay. Action firing line. Alas 6:54 na unahon ko si Action Dale Salazar. Liog lang ko si Action kay importante ni nga balita, no? For the public, no? Para sa publiko, so that maibaluan sa publiko kung anong matuod sining nga balita. Can you imagine, no? Grabe iniya. Na nga sitwasyon subong mga ka-action. I'm sorry ha, why kita sang tuyo nga pahugon ng publiko kay hindi man gusto naton nga pahugon sila kundi hatagan lang sang insakto nga guidance nga hindi man mabutang sa alang-alang ang kabuhi sang tagsa ka pamilya.
Now, isa pag nga munuhon ko, abot ko na nung sarang tamahimo sini. Grabe, subong ang problema sang social distancing bala sa mga di pasahe nga jeepney. Hindi gidaya mabangbang ni mga driver, oh. Ang buli lang sa taga LTO ang ginabantayan nila. Action firing line. Kung magsakay ka sa jeepney nga di pasahe diri sa Bacolod, problema mo gid kay konway sa nagabantay nga LTO at daw sa dinas kamo gatingob kamo tanan pertiya mahulat pa ganing driver nga mabuta gid siling ko ba ano man man why gini sila gina-informan ka gina-educate sang ila mga lideres kun miyembro gid man sang isa ka transport organization. Action firing line. Dapat kung tani informan ninyo kag educate mismong hanay nyo. Kaya nga, aton, diri kanugon nga, tingiban nga raan ka sakay sa di pasay nga salakyan, bisan inog bakal sa face mask, kag bisan ikayuhon sang ilaman ginobra nga face mask, wala. Bisan ang driver mismo, wala. Tikaron ko nakasakay, da karon may nakakontak man siya sa mga ginamonitor, karon nga may sintomas ang COVID-19. Anong gwa tabi man? Action firing line. Pero pakaronan nato na anay, no, sa mga taga Bacolod, basi tingala ka mo, nga karon nga adlaw may mga disinfection and massive disinfection nga ginahimo diri sa Bacolod, part na ini sa ginahimo nga preventive measures sa city government. Karon kay si Sir John Marie Vargas, istoryanta parte siya ni. Action firing line. Pero naon ka na yung mga report yung balita no, with Action Dale Salazar. Atensyon sa mga nagamonitor karon nagabinan no ni. Okay, nagpatigayon sa press conference ang Interagency Task Force diri sa Bacolod. In fact, aragid si Mayor Bing man nga nag-attend kay Natiari, may ara na sa listahan sa Bacolod City kag sa Regional Disaster Management Council. At may isa na yung kunong nga napatay di sa Bacolod. Nano ini? Action firing line. Kung kay shadow advance pang information na ginapagwa sa sang pilablag ka mga individual na nga mahilig man magpagwa sang ilas ni mga news nga ginambal kung kay isa sa mga authorities na yung fake news na hindi ka mo magpati. Nakita mo nagligad pa naguluwa na nga sila may napatay bala sa mo ning hospital, may napatay bala bangod sa COVID-19. Timambal kita wala na hindi na matuod kay nagasalig kang nagabasi kita gyapon sa report sa mga authorities. Action firing line. Ti subong nano ini, why pa man bala result gikan sa RITM? Ti automatic kabigon ni siya ang napatay nga isa ka mortality gid man no sang COVID-19 since nga why pang iya sini nga official result sa test nga gin patigayon saya. Action Radio City Hall report. Dere kita sa Maritales ang balita unaw naton si Action Dale Salazar, importante ini and may I have your attention please. Action Dale, mayong gabi please come in. Art kay na sangod to nagwa sa social media ang datos gikan sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council. Nagapakita nga ang Bacolod City ang mayroon na sang isa ka mortality. Ang ining tali action art regarding ini sa COVID-19 nga mga cases sa bugos nga Western Visayas. So dito nakita naton nga ang Bacolod ang mayroon sang 5 ka patients under investigation. Isa ang positive nga kaso kag isa ka mortality action art kag may mga persons under monitoring nga nagdangat sa masobra 1,000. Sang kaina nagpatigayon sang press conference ang siyudad sa Bacolod upod man ang mga city health officials kag dito ginapalayag ni Dr. Grace Tan ang spokesperson sang Bacolod Interagency Task Force against sa COVID-19 nga mayara sa isa ka lalaki action art ginabulubanta nagaedad 60 anyos ang nagtaliwan samtang gina-confine sa isa ka medical facility diri sa may Bacolod City. Sunod diri kay Dr. Tan, gindala sa hospital ang ining lalaki nga residente sa Bacolod City matapos ang nakabatsyag sang difficulty of breathing action art akon nabudlayan sa pagginhawa. Ang explanation diri ni Dr. Tan, less than 24 hours action art hospital
nagpaliwan o kon ginbawian sang kabuhi ining pasyente. So sunod diri sa iya ang hospital kung gindala ang ining patient gintag sa Action Art as a person or kon patient Under investigation. under investigation on PUI. Okay. O galing matakatingala si Dr. Tan bangod wala man sang history of travel ining pasyente sa luwasang pungsod o kung sa mga lugar nga affected sa COVID-19 kundi Action Art mayara lang siya sang previously do nakaagi siya chemotherapy kumbaga sa cancer ini Action Art. So sunod diri kay Dr. Tan ila dirigin pagkamaayo nga kuan sang specimen ining pasyente nga nagtaliwan last week, it's either Wednesday or Thursday pa rin natabo kag ginpadala dito sa Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM Action Art. Wala pa sang result ang swab test kung pala positive o kon negatibo sa COVID-19 ang ini nga pasyente Action Art. So, sunod diri kay Dr. Tan, nila pa ginaangan-anganan, ginahulat since kahapon din lamang nga adlaw. So, kahapon pa lang na dala sa isa ka private plane ang tanan nga mga specimen diri sa Bacolod City kag Negros Occidental nga mga patients under investigation kon PUI kag didto gindala sa may RITM nga mo nagapatigayon sang nagakaigo nga test Action Art. Pero Action Dale, ano natabo sa itong napatay? Kaya ang hindi bala ang matabo sina supposedly kung napatay ka bangod sa COVID-19 gilayon na nga ipalubong ka, di ba? Action Art. Tinanong tabo sa napatay ni o gin-consider nila kay since last week pa manigali o nagligad pa nigali nga record ya? Actually, wala na nagdigid into details si Dr. Tan. Pero it's just that, siya, gintagi siya as a patient under investigation o kung PUI Action Art. Ining over 60 nga lalaki, Okay. residente sang syudad sang Bacolod Action Art. What will happen sa listahan ni siyang DOA, siyang RRMC kon dason nga inadlaw may result na sa test and then negative garon sa COVID-19. Anon lang abang gawa sila? Ikakasun. Tikita mo gid lang. I-rectify na nila, Actually, tiyan mo na ginahulat kay ang official result, ang RITM, ganyan nag-release Action Art. It takes 2 to 3 days pa na. May baluan na kung bala positive or negative. Depende ba kay kadamo man sa mga nagapila ng mga specimen nga ginapadala dito sa RITM. So, pagkaroon, solidity kay Dr. Tan, pwede siya nga matag as patient under investigation o kung PUI, di hopefully, amo na bala ang pangamuyang pangabay sa mga opisyal nga mangin negatibo lang ang iya sining resulta sang COVID-19 test. Aring konfirmasyon ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson ng task force. A 60-plus-year-old male who came in because of difficulty of breathing. The patient actually is a post-chemo patient and he was classified as SARI nga patient. Magsiling kita SARI, severe acute respiratory infection nga case. He was tagged initially as PUI, although wala siya history of travel and no history of exposure to a confirmed case, but because of the presentation, daw nakita nila nga daw he might be. Pero, amo na siya, ginabutang pa siya sa under investigation kay we're still considering. So, swab was taken, but wala ni siya history of exposure, wala ni siya history of travel. So, initially, ginsari ni siya. When siya napatay or I think that was Wednesday or Thursday. so he can't be tagged as PUI or PUM. Gina-consider pag gani siya namon kung PUI gid siya kay amo na sari lang siya with no history of pero pwede gid siya naton itag as PUI. Pero yung ginakuan pa namon subong coordinating with the region. Is he from Bacolod or out of town? From Bacolod. Okay. No history of travel and no history of exposure. But ang swab test na conduct? Yes, swab test. No result yet? Not yet. Okay. Sunod na batian. So, mo tambalon, bisa napatay siya last week. Why pa siya malubong? Kinakuhaan ba sa swab test? Kagapon na napadala mo?
Pwede mo na action art nga beforehand kay wala kita diri sa available nga UTM before pero mo to galing ang DOH nagpadala sang 100 ka Universal Transport Medium Swab Test Kit Okay. dira ginsulod ang iya sining specimen para ma-preserve. So mo to hambali Dr. Tan waiting for result o kon pending sa gihapon dito sa RITM ang test no sining nagpaliwan nga PUI. Klaro action art ginpalayag ni Dr. Tan nga pwede siya matag as PUI kaya ang ibanti arab lang hindi pa sigurado kung PUI or PUM pero mo to ang hambali Dr. Tan pwede siyang matag as PUI kaya mo ni siya initially ang ginubraman sa hospital nga gindalaan sa sining nga pasyente gitag man siya as patient under investigation matapos nga naka-experience siya sang kabudlayan sa pagginhawa pero wala sang travel history sa mga lugar nga affected sa COVID-19 o kon may exposure sa COVID-19 patient. Galing sa Manila ganito may ara mga atong lang tao nga way man history ito sa travel nagkadto lang permi sa simbahan tubla lang natapikan mga nagpositive to. Correct action na. Di na mapaktan kay base ang mga COVID-19 patient kay nag-positive nakauyat dira sa mga doorknob, nakauyat sa mga gamit, tapos ikaw nauyatan mo man. So isa na sa mga possibility nga ang virus no makaangkon ka ng action art. Bangod, ang mga gani, gina-advise sa Department of Health, like ining mga utensils, sa mga PUM, dapat separate sa action art kay kaso nga infected ka, kag usar mo man ang utensils sa mga PUM, may dako gid ang risko kag possibility nga mangin positive ka man in kaso sa sining COVID-19. Ang tingalaan ko lang ado kakulang sa coordination. I mean, why bla protocol ngin sakto. Sorry, no, hindi man ko expert pero dapat sining RRMC kag ang Drisaton nga Interagency Task Force may isa lang tani sila anay inang antisipagwa ni antisining balita nga kag listahan sa mortality iulaton na lang to biabig ang result anay total pila naman lang kay nadlaw ni guro magwa naman to para do piho na lang bala action Dale. Correct action art. Kay karon na para ni karon ni balita tanan nga may napatay ni nga person under investigation posible COVID-19 kuan ini siya positive tina posible pa malang posibilidad way pablapiho. Correct no. Like sa case bala sang Negros Occidental actually mayra man sila sang isa ka mortality gin-report rin naton no nga may PUI man nga nagtaliwan dito sa may San Carlos City Action Art kag wala pa man to siya na kagwa ang result ng RITM kung positive o kung negative ini sa virus kag wala man to siya gani at history ng travel action art or exposure sa mga COVID-19 patient. Ato way pa man result ton ni bla basidungan mo lang to sila gindala guro Correct. Pero na-include sila sa tali, no? Under sang mortality na column action art. Tipa, amo na ganing libog sang ulo. Kung nga ibutang mo sa mortality gani nga listahan, kaya hindi pa man confirm. Correct. No? Ina layman's na siya nga interpretation. I don't know kung anong technical siya nga explanation nila. And hopefully may maka-explain ina from our Regional Disaster Risk Reduction Management Council kung anong basis. Daki basi may basihan mablaslaya. Amo na natin nagkakatingala lang ang public. Pero Dr. Dale Salazar, amo gimana ang protocol? Ay ang ayan si Motoy, no? Amo na action art nagkakatingala lang ang tawo kay sang Sunday or Saturday zero pagidya zero amo gani. At subungad law nagwa nga may 1 o kon isa ang mortality regarding sining COVID-19 nga mga cases. Actually, kundi may ara, nasig actually ang kutso-kutso action Dale sa tuod lang. Kagabi pa lang may nag-istorya na gani sa akon, siling nga may patay to, siling mo ng edad, sing ko ba? Siling ka nakakuha information niya mismo sa dira sa hospital nga huring-huring sa ginaobrahan sa ginablos ko man. Sing ko iti, kadelikado sina, ambal ko pamatian tang authorities ta why man niya report di sa actually sa interagency task force ko basi fake news naman bala ti dason report mo ya sining gabi may aragin man isa ka person under investigation nga gin-include sa mortality nga hindi pa confirm kung bala COVID-19 gin man positive siya. Correct action art. So doon ka ba ng protocol nga in kaso nga mayroon sang positive
nga COVID patient sa Bacolod, ang task force immediately action art nagapatawag na sang press conference. Gani? Like natabo dito sang Biyernes or Sabado nga daw. Amo to nagpatawag sa urgent press con. Gin-announce sa public kay nagwa na ang result from RITM that day nga positive gid ya, no, atong 56 years old nga lalaki nga may travel history sa London action art. Teka, bay pa, ano nga mapadasig na once and for all, masettle, balang ati, indeed, why man naton ginapangayo, nga itong napatay nga patient, positive man sa COVID-19, and the next question, ano ang himuon, tani kay may patay na di sa aton, kuning kaso, ginman? Like action art, tikon magwa to nga positive in kaso por kaso nga hindi man kabay action art, tayo mo na ma-start naman ang contact tracing kag tanan, no, nga mga persona nga nakasalamuha kag mga medical workers na ton nga nag-atipan or nag-take care sining napatay nga pasyente kitang langgit nga magpaydalom sa quarantine action art mga tourist lang makabigas PUM or PUI. Speaking of contact tracing action art regarding sining nag-positive nga COVID patient, 5 ka mga lugar, no, ang na-identify. Alas 7:10, Action Radio, Philippine Standard Time. Balikan ta in a while si Action Dale Salazar sa pilag ka mga balita niya. Nang natipon gikan ara na Action Dale? Yes, action art. Sa mga 5 ka mga lugar ang na-identify sang task force nga ginkatuan sining positive COVID-19 patient sa Bacolod City ugaling hindi siya mabulgar no, as baseman sa protocol sang DOH action art, no. So sunod diri kay Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran, no, ongoing sa gihapon ang contact tracing kag ila sinigintap ang bulig sang CIDG kag PNP para mas mangin accurate kag intensive ang contact tracing ginapatikayon action art. Pero diri kay Familiaran, may pipila action art ka mga private individuals, no, nga wala nag-cooperate sa Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERTS, yung mga barangay officials kay sila ini ang ang dapat magbulig man sa mga personnel sa City Health Office nga mag-monitor sa mga PUM or PUI mandira silang matagsa-tagsa ka mga lugar. So, Action Dale, balikan talang gabi, Action si Action kon ma-flash ko, no, si Action John Diaz para at least matayo yon dayon ang report ni Action Dale Salazar. Action Dale, proceed lang kay ma-indicate ang liwat sa Action John kung okay na siya. Sa mention na action art, ongoing ang contact tracing sang otoridad sa kutob sa mga nakasalamuha or naka-encounter sining COVID-19 patient diri sa may Bacolod City. So isa diri sa kadalang taon ni Familiaran kung nga may mga uncooperative nga mga private individual. It's either maapektuhan ang ila sining negosyo kasi nga may balang action art nga ay nagkadto dagali ang positibo sa COVID-19. So ang explanation Alas 7:12 na, Action Radio, Philippine Standard Time. Nagkakautod ang linya ni Action Dale Salazar. Action firing line. Okay, proceed, Action Dale. Ang explanation nila sa ni Vice Mayor Sid Familiaran nga mo nga importante, no, ang ikaayong lawas ang tanan kaysa sa revenue nga ginatawag. Sige. Action hence, ay play natin ang tingog ni Vice Mayor Sid Familiaran. The Interagency Task Force. Ang isa siguro action hence, ang isa, ng mga places nga nakaduan niya ni patient number 1 or positive number 1 and ang aton PNP ang CIDG na bulig na may mga places ang kaduan nga ang hindi cooperative ang nakaduan niya to, so pakaduan to sa PNP. Kung kaduan sila sang BHERTS, barangay officials, hindi sila mag-istorya. Close nila door. Oh, okay. These are private establishments or residences? Private individuals. Oh. Ba't nagambal mo sila nga may istorya lang kami sa Interagency Task Force? Ang ato niya revenues niya, makitaan ta na. Pero kung madula ang kabuhi ta, hindi ta na nambalik. Action art na batian si Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran.
Sa press con kay ina namuno man ni Mayor Bing Leonardia ang regarding sining problema sa COVID-19 tas kit no action arta. So suno sa iya handa yang syudad willing ang syudad kag masarangan sa syudad. Ang pagbakal kay ang plano diri is 3,000 ka mga COVID-19 test kit ang ginaay sang syudad nga baklon na action art orderon o galing so diri kay familyaran ginistorya siya kaina or nakapag-angot siya kay DOH Regional Director Marilyn Convocar. Tiano ko no action dahil ang bal ni Convocar? Alas 7. Ang bali action ay ginadvisean siya nga hindi anay mag-order or magbakal sang test kit samtang wala pa na plastar ang testing center dito sa may West Visayas Medical Center dito sa may Iloilo Action Arta. Kaya sunod rin kay Mayor Bing ang ginadvisean ni Convocar nga kadamo sa mga approved nga mga FDA test kit. So nga kinahanglan maplastara una ang mga machine dito sa may testing center kung bala ang test kit nga pagbaklon sang syudad pwede siya or applicable siya dito sa may testing center sa Iloilo Action Arta. Ginpahayag man diri sang BC Alcalde nga may pila na kaya ka mga LGU diri sa may Western Visayas nga nakabakal na sang test kit pero hindi pa ni sigurado kung bala mausarnes dito sa machine or testing center nga iga-set up action art dito sa may West Visayas Medical Center. So sa karon kay Mayor Bing ongoing lang sa gihapon ipadayon lang ang swab system no nga scheme or nga sistema nga ang specimen ka PUI kuhaan siya ipadala dito sa may RITM sa may Muntinlupa City. Aring palayag di ba kulod Mayor Bing Leonardia. Nga namon nga istoryahan na ni Director Convocar because we were already exploring other possibilities is that she told us that very soon she even said hopefully this week maplastar na nilang ilang facility to do the function of our ITM. Now hand in hand with that is for us to determine which of these kits nga na anunsyo recently sang FDA ang pwede mabaton, pwede mabasa sa siningang facility. So, we are just waiting for the exact time nga hatagan na sang basbas sang DOH kag insigida mabakal kami. We're ready with a starting number of 3,000 kits. Action Art, 3,000 ka mga test kit ang Mayor Bing amo ni siya ang initial plan sang syudad o galing gahulat siya sang go signal o kung Pero kung magbakal gin man siya halimbawa may kuhaan sila sang stock subong kay national natin mga ibang naton kay Mayor Bing kung bala abroad no kaya ang iba nagabakal sa South Korea ang iba nagabakal sa China ang ibang LGU sunod sa yate Hulton anay no ang order or ang green light or go signal sang DOH Regional Office antes action art nga magbakasang 3,000 possibly may ara kami pila diri ka mga pungsod no, sa luwas sang Pilipinas nga available ang test kit action art. Ang test kit bala nga 2 to 3 hours mahibaluan na dayon ang resulta kung positive or negative sa COVID-19 kaya pila kita dito sa test kit kaya donate sa World Health Organization nga 2 to 3 days action art mahibaluan ang resulta sa ginpatigayon nga so matong Mayor Bing may plano ang syudad nga magbakasang test kit o galing ginaulat pa niya ang go signal from DOH Regional Office kag matapos set up ang laboratory o kunang testing center dito sa may Iloilo Action Arta. Kaya sa press ko naraman si Vice Mayor Sid Familiaran ang
chairman sa Bacolod Task Force Against COVID-19. So kainas ang aga, ang baliya, nagpatigayon sang meeting ang task force kag nagpasa sang resolution nga nagapangabay kay Mayor Bing nga magpagwa sa executive order nga ipatuman ang citywide nga liquor ban action art, no. So ang explanation din ni familyaran, no, ang ibante wala na sang trabaho, naapektuhan mga sining issues ang COVID-19. Ang iban nagatambay sa mga tiyangge, nagatililipon, wala naga-observe sang physical distancing nga ginatawag. Ang iban dapat ang kwarta i-save na lang kuno, no. Pero ang iban nagapakalpas ang whiskey o kon ilim noon. Rason nga sa siya Tigaway sila mabakal sa alcohol nga pang external pamanyos kuro mo. Biya mabakal na lang ta sining pilang content sa whiskey ng alcohol. Ang iban makita nila sa social media wala na ko ng alcohol alcohol lang itang literal action art. Ang ila siniyang ginatumar or ginainom dira abi. Alcohol ang ginainom nila? Hindi alcohol ba lang ilim nun. Ilim nun? Lubog nga ilim nun. Kundi naglingin pag ang ulo mo? Ang for adults only na wala nga mga ilim nun action art. Mga for adult abi nga para sa aton naman na. Para si mo. Akay sa kid ka pa mo sa youth kapag na kuano nabilong. Mga royal Ay na. ang ginainom. Para likaw sa Royal alcohol, no? Hindi lawag lang. So, ito ang recommendation sa task force, nagpasa sa resolution, nagapangabi kay Mayor Bing magpagwa sa executive order hag magpatuman sining citywide nga liquor ban action art. Sabay ni Mayor Bing, sulong siya iya din gina-welcome or ginasuportahan ang tikang sang Interagency Task Force Against COVID-19 kag sunod siya buwas nga adlaw pagwa siya sang executive order nga epektibo 12 midnight sang Marso 24 tubod sa mga persona nga nagabaligya kag makitaan nga naga-inom action art anuman nga oras pwede sila nga dakpon sang barangay tanod, mga barangay officials dirabi or team sa barangay o kon sang kapulisan. Galing di ko madakop nila karon din nila dalona. Kapesuhan kay gindakop mo because of violation nga physical distancing. Bangod sa paglapas or pag-violate sang liquor ban action art. Liquor ban? Liquor ban gud ya. Pag gini-example ito ni familyaran nga aside mag-inom-inom, tagay-tagay, isa lang dira ka baso, nagapulos, nagatululupad, wala niya ma-observe ang social o na physical distancing. May baluan pa na sa iyo kung ano bala ang penalty, kung bala isulod sila sa rehas and pagkatapos ng pilang oras pagwaon. So, boss pa na may balang action art kay boss pa. Hubog nga dana butang mo sa prisuan basi maghaksanay na ginasla to? Ay kala Tod man. So bawal mo na haksan action art kay may EO mo na si Mayor Bing, bawal ang kay hubog. Bawal ang kissing. Ugtas ang pulis na kabantay pro. Payim nun sila lang ininit para marasmasan or may nom sila sang cold tubig. Bagay. Pero kon physical distancing ang gabiyahe di nga jeepneys Bacolod, why na ito yung ma-discuss kay na sa Interagency Task Force nga press conference? Wala action art pero may pila diri ka mga personnel sang LTO the other day ministry ako ng mga jeepney driver action art nga tad nang gidya ang capacity sa isa ka public utility jeepney, 4 sa kilid, 4 sa piyak, isa sa front seat kag ang driver. So ang iban naga-decide na action art nga hindi na lang magbiyahe bangod dapat mapuno ang imo sining nga salakyan bangod sining issue sang COVID-19. Okay. Langgid nga i-implement ining social distancing or physical distancing nga ginatawag. Pero kung wala mo lang sa may nagabantay dira or hindi ugot, no? Ang pag-monitor, pagbantay sa kapulisan like LTO, ang bante nagakalagpasan bala or nagakaswaltehan action art. Pero may pila ka mga persona nga gina-monitor action art kung nag-violate ang siningali, gina-seminar, after seminar or warning dira, pag nasulit mo ang ining policy, papanaugan ka na sang penalty. Ini based sa naistorya na to nga mga jeepney drivers the other day action art nga isa man sa mga sektor nga lubos nga naapektuhan sining COVID-19. Aling palayag ni Bacolod Vice Mayor Sid Familyaran angot sa liquor ban. The Interagency Task Force passed a resolution addressed to the mayor requesting him to issue an executive order prohibiting the selling or
prohibiting the selling and drinking of liquors. So the request, in short, the request is liquor ban. No. Kita ta ang vice create social distancing eh. So katinumpok nda ninom da skilid tiyangge while wise la obrato to sila sige sila inom, and instead of saving their money for bakal pagkaon sa palabuton, then bakal pa whiskey, which is not good. So we decided to, and it was a unanimous decision to request the mayor. Well, if si mayor mag-issue sa mong executive order, then effective tomorrow. Yes, bago lang gini. Bago lang gini. So we will make it effective midnight tomorrow. Wala ko pa na perma ng executive order, but we are going to, we are accepting and following the IATF recommendation. Na, sige na. Tito, man may rason man mo. Galing kiti. May haragin naman niyang amot kating nga, lakob daw kakulang disiplina, hindi katao, subong action dale, no? Kalag action art. Kapon ka na ito may mga bulang pa yung ginapatigayon. May bulang pa. Naguluin zero sila iya. Nagbulang pa sila. Ati mo to iba, manok, kabaylo, motorsiklo, tricycle. Nan. Ti bangod sa banok nga pula, tricycle mo yan na, kuhan, disgrasya. Doon sakto man, garay man, no? Alam mo, hindi mo mag-gets ang mindset sa mga tao nga muna yung sitwasyon, pero nakuha pa nila action art, no? By the way, Ari, okay, may pamangkot. Siling nga, sir, kumusta ya ang may nagwa man nga balita parte bala sa hindi na pag-alaw o kon curfew sa mga senior citizen nga nagalapaw 65 nga mga estudyante. Di ba nagligad ni daw, why na iya action dale malakip? Action art ang inayang advisory, no? Naging pagwa sang OPAV, the Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Actually, nagwa ni siya kahapon nga daw, kung kita magsala. Action dale? La 7:26, Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Nagwa ni siya nga kuan no? Nga tiya mga tao, ang mga senior citizen, may nagmuno gani sila nga tinano ni sino karon suguon kuya kay ko di sa membros pamilya nga maka kay nagaisanon ko di sino karon suguon ko bisan magbakalang bulong. Tinaguro ma-consider man na. No? Galing kay ti prone kamo mo may edad ni mo ng delikado iya sa COVID-19. Action Dale. Sabay din sa syudad, nabutang dito, nag-issue man sang clarification ng OPAV nga kinahanglan ang kada LGU mag-execute sa executive order nga nag-implement sa 24 hours nga curfew. Rason action art nga hindi ni siya ma-implement sa Bacolod City ang 24 oras nga mga senior citizen, dakton, kung magwa ang mga estudyante. Bangod, wala sang EO, nga ginpapanaog si Mayor Bing Lunaldia. So ang matake effect sa gihapon diri sa mga syudad, ining curfew, no, based sa IRR Executive Order number 22 ni Mayor Bing regarding ini sa pagpaidam sa general community quarantine, ang curfew matake effect lang 10 p.m. to 4 a.m. the next day, action art. So hindi na tuod nung adres sa Bacolod City i-implement ang 24 hours nga curfew. Bangod ang issue to ya sang Office of the Presidential Assistant for the Visayas. So advisory to action art kay may naghambal gani nga wala man siya sang authority nga magpagawa sang order o kon advisory, no, si OPAV Secretary Dino. So diri sa Bacolod City wala sang EO nga ginpagawa si Mayor Bing nga nagapatuman or nagasunod sa ginpagawa man nga communication sang OPAV. Sige. Action at mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid Action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Now, gusto tani ipaklaro bala sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council. Nga mo ni man nga may ara kamo sang record nga do way gasinanto dapat karuhon ni anay. May flash report ang patrol ni Sab Action Jan Diaz may gabligya yapon siya bumo na ning sitwasyon sa COVID-19. Action Jan.
Aksyon at antes pa man ang krisis sa coronavirus disease sa COVID-19 ang krisis sa illegal nga droga tubtob subong wala Japon natapos sa yung aton nga magkapulisan padayon man sila nga pagkasa sa mga anti-illegal drugs operation karon nga gabi ang area sa police station number 2 may balibago naman nga accomplishment kung illegal nga droga ang pangamalan tapos nga naging positibo yung bypass operation nagyan patigayon karon nga gabi diri sa area sa Purok Narab ay sa kapilisang barangay Otso sulad naman sa Bacolod Action On mas kilala sa lugar bilang tower no diri sa lapit sa may reclamation area gid hindi ba basta kay ti kung nagomong quarantine ka dapat sa balay kay matinir may social distancing pero diri ti ilay pagsuyop sa illegal nga droga ang tabo diri kag 5 ka mga persona ang nadakpan sa aton nga magkapulisan dako-dako maning overt sa illegal drugs ang na-recover naman sa station number 2 pud nato na Police Major Shulak Gabana ang station commander ang police station number 2. Sir, may gabi, live kita sa Action Radio po natin Action Art. Ngayong gabi no, sa tagpulamati isang Action Radio sa kay Action Art mismo. Sir, paano yung surging kasang by bus, sir? Paano na nabala ang lugar din ko sa Gokmong? Bali ining subject person nato no liidugay tanan ni siya gina-monitor. Yaling kay ti subong naga-focus gid kita tani sa kwansang COVID no. Yaling kay ti amo na may nagtembre sa aton nga ang ining subject person biskan may COVID na nagalibot ang barangay nga nagina-implement ang social distancing. Sila yan nagapinunsok pa kaga daw mas nagkuan ang ilang pagdusok la. Mas nag-isog sila kay ti abi nila ang pulis magpabaya na sa kampanya sa illegal nga droga. Pero nakita nila halos ang kapulisan ara naga-focus sa COVID. Kaya mo tayo immediately sa pagkabato na konseng information sigida nagkasa ako sa operation kag ang akon nga isa ka tropa nga naka-designate na mag-posture buyer sigida gimpauna ako diri sa area. Kagang akon mga iban nga operatives gimpa possession ko. Kaga mo to luckily nakatigayon di kita sang bypass operation sa subject person. Sir, ining 5 ka mga tao, ano sa sulod kasuyok sila o pud sila sa magbalik? Baling iba ni nga reported ni naga-runner ni or naga-rolling man. Bali mo to nagapunta lang sila nagapacking kag dason nagaano maggamit sang illegal nga droga. Sir, sinong subject yun, sir? Sige, bypass operation ko nga gabi, sir, sa Drisa area sa Purok Narabaybay, Barangay Otso. Bali ang subject person tagad din si John Paul. Kaga amo ni may makokdanan siya. Nga ang duwa ni taga Diriman mismo sa Barangay 8, kagang iban Barangay 6, kag ni ara nga taga Mansilingan mismo. Okay. Meaning, dugay-dugay na ginaman siya ginamonitor. Dugay na. Pero no kategorya, sir? State level individual. Hindi mo isa na kapulan. Pag-watch listed ng iba niya nga kauganan. Sir, kailan kita ko, medyo nagkot ng bulto, pila na yung mga recoveries sa mga words, sir, man? Estimated ng weight yung mga 30 grams more or less 240,000 pesos. 240,000 pesos. So, in this position, so sa manadakpan? Pagkapaila ni sila ng violations ng Section 5 ang subject person. Tapos the rest Section 11 and 12 kung may araman nga items lang man niya napuha. Sige, therefore Section 11 na. Okay. So, may mga case nga gin-file. Actually, si Police na Major Sherlock Gamana. So, ay, ano ko na update ka lang. Di ba so, wala commitment, no? Wala ginapangdala sa bali, hold anay ang pag-refer or pag-commit sa BGMP. Sir, last week, nagkasaman sila Action Arts ng bypass operation. May isa sila dakpan, PUM. Ano tabo sa PUM? Ito yung nadakpan niya? Continuous ang monitoring. Wait siya gina-impon sa mga aton nga mga nga mga nakakuha na mismo sa custodial facility na separate siya. Kagbuwas na ang last day sang monitoring sa iya. Okay. Kamusta ang kondisyon niya? Okay lang man, wala man siya sang... Tapos karong maka-recover? Normal gid yung body temperature. Asunat? Siguro kung maka-recover, siya bikaroon na bagwaon siya, hindi? Sir, kung maka-recover, sa ano man, i-upload ito sa mga ibang nga preso kay Sirke sa Japon. Kung matapos sa boss, iya nga monitoring? Kung kuha na ang iya nga monitoring, kag magambal na mismo ang taga-barangay health, nga okay na siya, i-join na sa namon sa custodial facility. Okay, po na to siya. Po na siya. Yeah, kung presohan, sulod sir. Wala ko kakagina kami gina-release na nga for arraignment, nag-agin arraignment gina sa gambling. Okay. Sige, sir, thank you. May gabi, congratulations.
Action Art ba yan si Police Major Sherlock Gabana ano pa lang to ginkuan sa update about bala sa nadakpan nga POM na ligad nga semana kay ti man sila mismong prisuhan. Anyway no ari diri sulod karon kay tapos sa man diri ilang inventory nga ginapatigayon. So limani ka mga lalaki kit ang ilang nadakpan Action Art sila bypass operation nga ginapatigayon karon gilamang gabi. So sulod mga 240,000 pesos worth. Grabe ba? Dako-dako naman yung... Why, diya kadudlaan na mo na ning pamahog sang kagaw, sige gyapon sila, ano? Yan sige, pagyapon rin ang ilang, okay, kita rin na to, 240. May tinigangon pa. Matigangan pa? Anyway, ito na kita, tapos na po sa mga mga kings in the inventory. No, so, lima ka mga nadakpan. Sinong subject? Sinong subject? Yes, Hari ka pula. Ikaw si John Paul, ha? Kabaligya ka gano'n, ha? Kabaligya ka gano'n, yung manay? Kabaligya, mga pero hindi mo na ako. Hindi mo. Ano mo upod mo nito? Ano mo upod mo nito? Kaya tayo makamatay? Kaya tayo ka mo? Kabaligya ka man natay? Why? Gano'n ka lang tayo? Kaya nagsulod lang natin sila, ya. Kasi hindi mo na balay, de? Ginapa, ano mo natin? Kaya nagsulod lang natin sila kayo na? Huwag sila sa sulod. Minor ka ta? 22 na? Hindi na sila minor. Okay. Sige, di mati talaga mga lalaki. Ang ginistorya mo sa tatay, ito mo itong tagyak balay, ha? Oo, mo itong tagyak ka balay. Ayawer. Kaya man na nagsunod ako ng gulping polis. No? Tapos narin sa sunod, tayo mangikasabay pa. Pero kami na-recover dari mga 240 pesos worth. Pero why si tatay dala, kiti, ang guwa siya na, siya yung drug din, eh? Oo, lalaki, diri siya balay, kasang bypass, and then diri mo na kuha ang mga shabu Action Art. Suspected shabu, no? Okay. Sa posisyon sa subject. And then, doon mo nang ilang ginawagpungan, eh. Di mo rin daw, kumbaga, area ko sila nakakadto. And then, sila, nga kaso kay na kuno na nag-repack pa. Di may duwa ka mga runner man, may duwa man ka mga tinagay, mga pero kasuyop man sa illegal nga droga, Action Art, sa nadakpan sa aton nga mga kapulisan. Okay. So, para mo na ang detalye diri sa flash report natin sa tumag-action diri sa bypass operations area sa Purok Narabay sa Customer Record sa sunod sa Bacolod. Right na sa Bacolod. Ang taglibat sa Bacolod Action John Diaz. Sunod sa sa action sa Bacolod Action. Radyo. Action! Report! Action! Breaking news! Salamat kinaksyon na John Diaz. Huwag ka mo kadudlaan mo na niya kumpiyansa gid. Alam nyo kay ara sa COVID-19 sa mga sentro sa mga authorities ng frontliner sa mga border area, binuway operation ang taga-drug enforcement unit iya ukon ang mga pulis naton. Action firing line. Tilantawan ako ni problema ay suslano maning nga mga klase tao man. Action firing line. Alas 7:37 pagbalik ta mamensahegin padala nyo and then report ni Action Marlon Hinovia kag pinapagid ka mabalitaan ang aton tutukan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng 8. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala
Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:48 na sa Gyapon Aksyon Firing Line ang inyong ginapamatian sa ngalan sa inyong regular anchorman Aksyon Brian Morden. Action Firing Line. Ako naman Aksyon Light tay hupon hingagawon ko lang ni Anaywa tagan ko ni Justisya na maging padala ninyo ang maminsay karon na gabi kay Taj Iguna Ruiz Amar. Good evening, watching live from T-Fast Bakery in Kuwait. Sa bakery Kagaubra. Good evening. O anong oras sa inyo daman? Action Firing Line. Hapon pa lang negro sila to no? Sa Kuwait. Ophelia Galero RC. Monitor lang kami dia. Watching live here in Isabela. Ma'am Diana, Jovelyn, Isabel, Cute, Sheila, and Elia. God bless, Action Art. God bless man sa imo. May lang ang pagmonitor. Action Firing Line. Rizalina Alvarez, Mary Lo Catinoy, Ramski Tuazon, may gabilang Alma Lopez, COVID-19 dawala aksyon dira sa Bacolod. May hara man Mary Jean Saludares, good evening. Inday Blasa, may gabilang sa tanan, stay safe everyone. Noemi Tan, kaaksyon, mangkot lang, if normal pa Japon, biyahe series sa bilog nga probinsya. Do okay pa man sa mga aksyon maano? Sige pa man biyahe ay. Do ay pa man ni advisory. Action Firing Line. Little Cebuan, Aksyon Radio, hindi na kami gali mag-inom, basi mahuli man kami sang tanod. Tamiyaw ko toto, Ricky, Mama Wina, kag sa mga bata ko watching me, magalang Pampanga. At yara ka man sa Pampanga, iyagali iya. Dili lang na sa Bacolod nga may likorban. Action Firing Line. Pero buwas ang effectivity niya, na? Good evening. John Dale, monitor lang kami niya. Nanay Isabel diri sa Kingtown, Victorias. Si Action John Dale sa Lasaria. No tamiyaw ya. Avid fan siguro ni Action Dale ni, no? Aldrin Limaco, Sara Iscuban, monitor man. Action Firing Line. Enes Nipales, amigo ko, kumusta pare? Hindi lang kuhan gina, no? Magalaka lagaw, anay. Member na siyang Filipino Army, amigo ko niya. Cheryl Anlap, tay hupon, no? Misi Saraga monitor. Dennis Nipales, Edgar Marcelo Magbanwa. Oy, pare, brother, mayong gabi si mo. Action Firing Line. Justy Lim, Romy Abanado. Fukuda, Illinois sa Japan, mamayng gabi. Emily Monsali Cobol, haraman si Naldo Tibos o Tibubos, Tayhupon, pariente nato na. Jopri Piliado sa Candoni, Bebeth Lobrigo Chavez, Rodriguez Ataya Takiso, paring Eddie Lumugdang, monitor, Benji Bernaldez, silingya, monitor lang kami diri sa VCL, no, sa Insyo, sa Tunga Lawod. Gahit lang ko dagali, Pamilya Bernaldez Dulyusa, kag sa asawa ko, Marie Elena Bernaldez, salamat, Action Art, God bless, and good health. Jonah Palier Soriano, J. Gustilo Flores, Cecilia Crisol Saison, at ayon ni former Vice Mayor Tadi Saison, no? Araman si Giovanni Durantres Fuentes, Jo Marie Istopa Senior, bro, maing gabi. Paring Ken Alonsagay, araman si Ray Stale, parinte ko man, taga Tigbawan man niya. Si Dailin Villarin Ritarino, Bernaldo Eres, Jennifer, araman si JVL Lontayaw, Marieta Montuya, Edgar Cobol, GC Diquilato, thank you for listening. Bro, Sigfred Sapa, monitor man siya. Attorney Lorenzo Alminasa, Attorney may gabi. Liza Masicampo, Lizelle Barido, Nelda Siguanze, harapan Mark Anthony Arroyo, Elizabeth Malaka Gamala. Good evening, monitor your program, especially to Malaka family. Please greet my daughter, Engineer Charmaine Gamala, here 27th birthday today. Thanks, God bless, and more power. Nelda Siguanze, may order na si Chief PNP nga impound ang mga violator. Sige, thanks, Gid, paring Ed Lumugdang. Cyrus Garde, watching from Las Piñas, Manila, under house arrest for quarantine since March 15. Ara ka na natrap sa Manila, paring Cyrus? Sige,
kalayo sang napukan mo ya ba? Monitor lang di sa Kuwait, may gabi lang da kay Nanay Nening kag Tatay Tony Soriano sa Mulo-Bulo. Halong kamuda siling ni tiyaon na ton Juna Palier Soriano. Sige nang Jean Pabilio sa Mulo-Bulo kuno patanan na parintin niya. Halong lang niya matapos giniat. Kay to Willie Wong, Araman Norvic Saison Manggubat. Si Draker Onairos Agarza. Bingin baliskad. Arsaga Soriano Richard. Pwede na kubudlay kung baliskaron mo ngalan mo kagapilido, no? Action firing line. Elmer John Ferrer, ang hepe sa Police Station No. 6, Sir Bonilla. Evening. Nong Henry Suson, John Rim, Christian Gomez Iscote, Maingap Idra, Analay Bautista. Okay Marlon Caniete, JC Ilomba, Toto Andruanitiso, gahamon ito naman. Action firing line. Emily Monsali Cobol. Siling nga keep safe kag sa mamili ko da sa Mulo-Bulo. Sige Arnel Deles, Robert Abinio Infante, Alan Bakong, Jocelyn Itabag, Paul Robert Palier Soriano, Maymar Fernandez, may gabi manda. Revi Chacho Babi, kag Family Estrella diri sa Cadiz. Leia May Tayhupon Eskultura, Akas, may gabi halong man kamo. Gerson Padrique, Araman, Gamonitor, Noiski, manghod ko. Kag Javen Di Villa. Okay, halong kamo paliyoga. Tanan, medyo kuangid. Si paring Juricel ho, si Ado mo, tanaw ya ka sa video ba? Ara ka na da pare? Action firing line. Mayo pa si paring Juricel, temprano pa, nakabakal na to sang uluyatan sa tricycle libla, no ganay handol. Purti siya. Action firing line. Alas 7:56, Action Radio Philippines Standard Time. Capital Reports. Dari kita sa mga balita na with Action Marlon Hinovia, mga nagapangunan na nga may informasyon gikan sa Kapitolyo Provincial ti San Carlos City. Hindi bala may report man to sa hindi RRMC na nung iniman silingkutan ni bala mga mo sini para may isa na lang ipagwa nga statement kag record tani daw synchronize hindi nga mauna pa ya dito makakuha kita information sa RRMC nga daw diri sa aton daw ay pa primero nagluwa ni tengwa sa ulihi ya o ang gwa ni nga basi kon ang tao masirisinog panugid sakto di nga diri sa interagency task force duay man niya gambal. Sige. Pero di kita na sa report ng Action Marlon Hinovia. Action Marlon, may gabi, please come in. Action Art, damo sang pamangkod ko naron natabo o ko na ng kondisyon sang kabugosang 111 ka mga persons under monitoring kon POMs sa COVID-19 nara sila sa mga naka-quarantine sa Mabukal Mountain Resort Barangay Minoyan, Banawasang Morsia. Now, suro kay Governor Eugenio C. Lacson, ini nga mga POMs hindi gid pwede nga maka-istorya. Sa bisan silang katao, magluwas sa mga pareho Manila nga POMs. No, kay kung POMs Action Art, pwede man na sila makatinupaday mo. Maka-ilistoryahan ay kapalarios man sila tanon. Mayara sang kwarto, gin paindera sa ila, pero hindi po sila kung isa lang ka kwarto sila, ha? Kay ining ulihi ba nga 27 nga nag-abot halin sa bahin sang Batangas, no? Batangas ka nag-agi sa Katikilan Aklan Blang 27. Okay. Gintala na sila 5 ka kwarto mo. Di ka mag 27, tag 5, ang isa 6, isa 7, no? Hambal ni Gov Lacson nga mayong balita kay wala sang isa sa ilas ang nagpalayag nga naglain na matsyag. Why sang good condition inay sila tanan, pero may baluan lamang ni kumatapos na nila ang 14 dias gad nga mandatory quarantine. Okay. Wala sang anuman nga flu-like symptoms nga dapat tiyagan. Laban-laban nga naman 27, manang mauna Action Art tapos ang 14 days
Kaya antes pa naman sila makaabot sa bahin sa Bacolod kag sa Mambukal, naka-quarantine nga daan sila niya una sa Batangas kag sa bahin sa Aklan, so isip na to. Pagabot nila di, siguro mga pinadalang kadlaw, ila sa nga tapuson, samtang ang 84 nga unaya nga nag-abot sa Mambukal, halin sa Clark, Pampanga, tilaban-laban ang isip to, ang mga pag-abot na nila diri sa may syudad sa Bacolod. Mayara sang Kagalingon, mayara sang separado action art nga daw tent bla o canopy. Okay. Naging plaster dara sa sulod sang compound sang Mambukal. Ang canopy na amo nang ginabilinan sang pagkaon sa ni PUM. Hindi ba silingon nga kung pagdulong sa pagkaon ang mga PUM masugat? Hindi. Okay. Ibilin das canopy sulod. Ano? Ang pagkaon kaya ang luto sa pagkaon. Bali nag-catering sila? Di, may ang tao subong dara sa sulod sang Mambukal, manugluto, kusinera. Why na siyang ginabaton? Why naman empleyado? Ay, Amana kusinera, kag security guard. Maintenance, mana. Dason, amo lang na at least kay kabalo ka kung may iban pa na pasudlon, Action Marlon, while abot ka kadelikado nga under PUM ng iban, plus nga basi budlayan magmonitor ang mga gwardyada karon eh. Quarantine area na natawag sa buong Action na art. Okay. So, ang nagadulong sa pagkaon, bilin na sulod sang tent or sa sulod sang canopy, pagbilin, pamahaw pa niya nga pagkaon na 3 meals gid ni. Hindi mapanos? Hindi kada pamahaw ti aga dulong eh. Okay. Kada udto ti panyaga naman na. Oo. Kon gabi man dulong. Pagkatapos dira butang mabiya ang nadulong, tawagan ang mga PUMs nga kuha nyo na to. Pwede na. So sila na makuha action na art. No? Sang ila sa nga pagkaon. Naman ang sitwasyon dara sa bunga sa sulod sang Mambukal Mountain Resort. Bali ang inigasto ni tanan sang provincial government. Yes, provincial government action na art. No? Kay balabo ang Mambukal mayara sang catering mo. May catering man sila. Amo ni sila ga-cater action art sa mga events subong sang provincial government. Mambukal na siya. Okay. So, lain man ang naga-cater, gagwa, lain man ang nabilin dito nga kusinero. Yari si Governor Bong Lacson. We're doing our best to provide them with their basic necessities, and so they have 3 meals a day. I understand they still have a week's time, no, before we can determine they can be released or not. No? If they maintain their present health condition, I see no problem. I see no problem in the release of these negligence. No report about having flu-like symptoms. We must remember these are not health workers, no, that we have in Mambukal. The instructions was very clear to put the food under the tent, and then our guests there will just come and get it. They are not supposed to even approach our guests, okay? But just remember, our guests are PUMs. Not one of them showed any signs of flu-like symptoms, no? Even if you had to approach them, a face mask would have been sufficient. But because they wanted to dress themselves up like that, there was really no need for that, because there was no time where they allowed to even approach. No? Just to take for necessary precaution, they were not allowed to approach our guests, even though these are just PUM. Sa iba nagsunod nga balita, may stranded gapon dara gali sa bayan sang Silay Airport. Uy, no? Stranded inang magwa tani. Magwa. Mga overseas Filipino workers ini nga na labutan sang ginimplementar nga pagsira sang borders kag pagkanselar sa mga biyahe action art sang eroplano. Ginbuligan mo sila sa provincial government sa ulit na baluan como kay OFW. Ang may dakong papel action art sa pag-asikaso sa problema sa kag sa bulig man sa provincial government among taga-uwa. Okay. Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA. So ang OWA nag-inform na kay Governor Lacson nga damo na sang hotels kag prison houses ang pwede or bukas
pwede matiniran sang sining mga OFWs ni. Wailang galing sunod babalaan ni Gov Lacson kung pilagid ang figures baka kanabuon sa mga OFWs. Pero kung makakita na ang OWA hambal ni Gov Lacson, may problema kaya ang provincial government amo ang masalo, no? Amo ang maabaga sang hotel or pension house accommodations. Balikan ta si Governor Bong Lacson. Well, OWA informed me that hotels are now open for accommodation. My instruction is simple. I'm asking OWA to take care of this group, no, because these are OFWs. But anyway, my instructions to OWA is that take care of these OFWs, negotiate with the hotels that you will consider in housing them, and the province is willing to bring them to these said hotels, no. We will pay for the bill as far as the transportation to the said hotels, no. Pero the arrangement and payments for the said hotel should be in the account of OWA. Yeah, if they can prepare the accommodations, let us know. We will provide transportation to bring them to the hotel or pension house or whatever. Si Governor Bong Lacson. Ang balita naman ang Pinakabilog to gani ang sa airport? Why mabalaan ni GovCom pilagid ang exact action na oras? Nagligad pa si Mana sila da? Amo ko taring adlaw bla to nga ginumpisahan gid ang pag-close sa borders bla. Ay, lawig na eh. Lawig na gawa. Ay, sus. Hindi naman sila kapuli. Hindi naman kay may araman sang hindi naman sila kapuli action ord kay. Tigaling ang problema, sila kung mag-amuni nga way pa ni siguro kung saan umarisyom ng biyahe. Mala ka gini mo tinerda. Ati mo naman ang palibugan sa ato sa gobyerno action ord eh. Meantime, mahatagal na sila na action ord sa inang komportable man sila bla. Kaya budlay nga dala sila sa may departure area mo. Pre-departure area. Sagwa da? Sagwa gatiner. Ay, aba. Ti ang kaap nagabulig man si ila. Puriti medyo lawig-lawig namang nadlaw. Kinala na action art ang pag-intervene sa right agency. Nga mo ni OWA. Kaya magod ka sila ang OFWs o kon Overseas Filipino Workers. Okay. Una sa balita na sa action. Balita Kapitulo Action na Marlon Heroboya. Sa Bacolod Action Radio. Report. Salamat ginaksyon Marlon Hinovia. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action firing line. Makon mo na, nagalaom kita nga. Abi ko gani kung hawan ang airport da. No, gali kay may mga nagatiner pa nga mga OFW nga tindi na ni. Kung ako siguro, inisyalati, buligan na gilang eh. May man kayong provincial government o pod sa UWADA, nga mo ni ang in charge gidman daw nga ahinsya kag departamento ng gobyerno, hindi man pwedeng ipabayaan nila. Action firing line. Grabe, no? Kabay pa ang ara dira sa mambukal tanantani mangin negative o kon why nagid siyang sintomas nga batyagan sila sa ilati parang hawan no? Magkapauli sila sang hilway sa ila tagsa ka mga puloy. Ano mo ni silang natrap to sa Batangas, ang ibanti. May naplagyo pa ito ganing isambot na nung tabo na siya to. Action firing line. Ang kaso ng atubangon to. Na ano man nga agad-gad kayo ng pulo palagyo pa yablaw. Action firing line. Alas 8:07, Action Radio Philippine Standard Time, Jose Mongcal Torilla. May gabi man kay Dan Islafor, no? Barangay Kapitan Juan Soniel Malayang, kag GVL Luntayaw, no? Si Madam Oyen Colmenares, muning tiya ni Angel Locsin, may gabi idra Madam, may pagmonitor Kim Shastris. May gabi idra sa imo, may lang pagtutok. Action firing line. Now, Ario, diri sa Bacolod City, may mga schedule sang pagpang-disinfect. In fact, hindi lang dring City Disaster Risk Reduction Management Office, magpatigayon sila may magintapan sila nga mga grupo nga magabulig kag may schedule gani tonight mo sa mga area sang pang-disinfect. Galing kung kaisa sa social media, once may makita silang gagapang disinfect, silang uy,
Ya siguro atong ginamonitor nining maginpadala sa ospital ang nagpositive to basi taga dira nga barangay mga spekulasyon bala nga kon kaisa tidasig pa sa alas nga dasig pa sa alas 2 mag-post ya social media kung igakaag ang tao kong kaisa. Action firing line. Pero tinano ni man may mga schedule kag may magintugyanan ini sino magin ayo kagin pangayuan bulig diri no sa aton City Disaster Risk Reduction Management Office. Online sa firing line. We have the cluster head sang CDRRMO, the cluster head. We have Executive Assistant Sir John Marie Vargas on the line. Sir, may gabi. Hello, Art, may gabi. Kumusta daw may mga ginpatigayon kamo nga pagpang-disinfect sa pila na mga barangay di sa Bacolod do second days karon o kon saan o kamo nagsugod gisini sir? Actually, sugod kami itong tintong Sabado bala to mo. Sabado? Hapon, no. Kaya amon ni Art nga plano nga kung once may implement tatasang yaning daw hindi na maglagaw ang mga tao. Alam mo, budlay Art mag-disinfect ka sa city kung damo kasing tao galing lagaw bla. Gani. Amon plano na yung pagkanay-kanay na ng tao at sila panimalay. Wasugod kami. Kwatuloy amon sinindi hindi na sila nga specific na location Lauranto, maybe especially Bisan ring area ka nakita sa social media. Damo da at hotels mo if you kung manontisyahan mo. Hindi daw pulo bla da ka restaurant sa lugar na da. Dapat dayo ang aton nga mga bisita. So importante nga ma-disinfect naton ang sanitize no, disinfect naton ang lugar. Kaya mga lumpat-lumpat tindahan da so naman namon, may eskwelahan, plaza, matamat na ni Art niya kwano, especially ng ato namon dalayuhan abising mga tao nga para hindi kita masiguro talaga way blessing contamination na tawag sa aton tumuloy Art. So, bali, ang ginagamit nga pagpang-sanitize ni Sir, iyan isang city government nga funds, iyak o kung depende ni pareho ni siyang mga volunteer organization, ginaprovide lang nato ni sila sa ginagamit nila pang sanitize? Actually, ang amon o sa mong Art yan sa amon ng office, nag-amot yan, may isa ka Indian National nga nag-amot sa amon sini. Actually, damo sa amon command center sa annex building sa NGC, kundi nag-put up kami na command center. Damo the arts mo nag-amot na sa amon, especially in sanitation o mga Google, mga amon na bla. Okay. Ang way lang maamot sa amon, mo nang maiwat ka ng face mask, no? Medyo maiwat, gawa. So, ini iba nga volunteer nga bulig sa amon, ilaman Art, wala sila ka pangaising pundo sa syudad, no? Kasi ang amon nalaan ang pundo pasabili sa taong moda ubra o pigado gidabiya. So tiamon na lang taong nga dra namon botangan sim pundo nga dako-dako. Pero ining mga sanitize nato niya halos para ni Akwan ining hinatag o donasyon ti alam namon ni Kwan kasi no kaysa pati amo giman ang intention sila So, pasalamatan naman sa aton mga donors para magbulig sa syudad. Okay. So, ang mga schedule, nano ni Sherman, may information, gina-inform na ng mga barangay nga daan, nga, para siya ni, alas 10 ng gabi, may nakita ko din nga schedule, nga himuon do iyasang chamber, nga grupo, na-inform na ng barangay, kag siling ko mag-disinfect, hindi ni malain sa mga nagatulog, ginamahayo-bayo, bala nga madasig, basi magsululod, tukong ang panimaho sang ginagamit naton sa pag-sanitize, basi hindi pa ni amo pa rin tunaan, hindi sila katulog, bala Sir Jones? Hindi, actually, Art, ang nahimo sinadaya, like una, may sistema ang Art mo. Flashing mo sa anay, bala tubig pala na ya. Tubig? Tubig na ya. Hindi kaya ka-flashing Art nga gabi, ang magbutang sing chemicals nga gabi. Dapat pamalhon mo kinasaya. Ngay ang baho kung may baho gid man kaling amon niya wala baho kay pang bakterya may daw bakterya kag virus sabi. Alos why na at baho ya kay kung iban siya na baho ti mo nabing commonly ang gagamit ni Miss nang daw may sugisog siya nga waya baho para sa virus lang biyo bakterya nga exist. Pero usually na mo na flashing no that if you have noticed atong last week
Ang aton Bureau of Health, nag-flushing ban sa Dalano naton. Flushing na sa paugasan lang bla. Okay. Ito daw tawag naton daw technical by at duty, no? Kaya daw nagtupabi ng isa ka butang, plason mo siya, no? Son butang kasing bulong. Parang, kaya kung magtupala sa saya buok karon basi kung nano para daw sa dingding, no? Hindi mo na sa padera, no? So, i-flush mo siya para hindi masyado gidya ka, at least hindi masyado ka gasto sa kwan, sa bulong, kasi na-flush mo siya, tapos pirhan mo siya sa bulong. Okay. Pati ito nailigan siya, at least matipon sa at isa na lang kasumpit na. Amo na nga mo intention sa paghihimo sila. Okay. So, pila ka team, kag sinodi siya ang gintap ninyo, nga nagabulig? Actually, ang sing Sabado, upod kami sang sanitation team sang City Health Office. Ang akong team na mo man, no? Ang akong flood control boys convert na mo into sanitizing team. Di ba daw tayo naman natin ilas ni Brasbong. Ang amon itong magsuyop la, sang mga airbornal, pa-convert na mo into dako nga sprayer la. Kasi kung dala lang kami silang may bumba-bumba, kita tara sa umabla sa may pesticide. Tinatilawan na mo sa Sabado, do kainay la, do kadugay kayo. Okay. So, gin-convert sa mga tao kung yung style nilang amon kay may jetting man sa hose. Amo to ginimo namon ang tubig nga na flushing namon masime sa kalog. Ginimo na namon sa mong aralan ng chemicals para sumpit so mas madasig ang lakat niya kay mas lapat nga lugar ang malikupan niya. Mayon kay may team gig kamo kag ini sila sir, why ni sila lain naman ni separate naman nga team gali yang ginutilize. Oho. I see. Pero ini sila atanan kabalayo gani sila sing daw robot ya kasi hindi man kami gusto yung ilam sila mismo may chemicals na mo. So pagkatapos natin amo naman ilis kan man bago, no? Para nga hindi man sila hindi man sila ma-contaminate man. Sang bulong hindi kay kunano mo na nga pagkabutang. Okay. Pero ining ginagamit na ma-consider man nga PPE, no? Galing kay ginobra nyo lang niya. Sir, gimakal nyo gini? PPE ka na yan. 4 mil bilis na. Ha? 4 mil. Sus, Marusip. Pero para ma-safety ang syudad. Hindi may gusto doon, no? I-safety ang palibot ng syudad. Kaya safety man sa atong tao nga gaobra sa nakati. Karon kung malatnan sila ya, kundi basi mag-POM, bisa na sa kung kulang na tao namon para siguro pati bulong na pa-injection na namon sila, may mga vitamins kasi panislaan mo mga frontliners na sila Yes. So, amon ka na himok lingkwantis kung sila papagwaon niya, siguro kung hindi man na sila no? Kasi budlay man tayo karon may mga pamilya man sila o empleyado naman sila, na pamilya man yan, tangamon opisina mo. Amon na imoda. Sir, by the way, bangod isa ka mo sang gina-utilize, since nga ang Bacolod gin pa idalom sa community quarantine, way pa man siya ma-responder tayabi ka baton tawag nga ti do may suspected nga amo na may case abi nga sa COVID-19 nga nag-responder ang team naton? Actually, tama niyo, ang sa task force sa Bacolod, ang nag-dedicate mag-transport sang suspected nga COVID victim, amon ang duwa namong ambulansya. Okay. Ang mahandol sing general emergency sa syudad, para may bonanay o aksidente, ang ma-responde na ang amon ng ambulansya sa barangay o yasing chamber or amity, no? Red Cross. Yes, bilang ini silang ambulansya ya, nga ato na mention ko sa barangay Singkang, Sumbag o Villamonte, Chamber Red Cross ko amity, ilan ay amon isla matinter sa aksidente sakyan. Ang akong duwak ambulansya, lanuat ang ambulansya ginausar sa COVID ya, lain ni siya at mo. May silyado na iyang kwan nga every time. Kasi amon silang tao magsulod na daya, way ginagamit ang aircon sa nata mo. So, way labot mainit ang ginagamit, hindi na way pa sila aircon. So, para lang niya sa transport sang suspected nga victims ng COVID. I see. Pila ka personnel nyo da, sir? Ang gina-utilize nyo? Kag nano ang schema, sinisang duty nila? Lain na nis mong at nakwan, ang kundi sa una, sa isa ka mula siya, 5 na sila mo. Normal, abi, mga malang datakay, hindi man niya contagious. So, mga 3 lang sila, driver lang, kag 2 ka crew. Kasi ang hindi man niya siling napilasa, no, kung hindi kalakat mo.
Kalakat pa man ang biktima o kung ang suspect abi na o POI mo na so POI ang POI usually iwayan na gid man masyado no. Ining mula na so ang amon shifting sini 24 hours niya no. 24/7. 24/7 ganito lang duwa ni ambulansya. So ang tungkol nga nag-iba ng tao bali duwa kada team. Ang iba sa na-utilize namon dito sa command center to do responding naman sa calls lakit may hotline na kami dito. Nga kung may aksidente o kung anong insidente sa palibot sa syudad. I-dispatch namon na ang nearest nga ambulance malapit sa insidente para sila mag-responde. Way labot nga mo na ambulansya kad bakabilog niya. Kaluyan, sir, way pa man sa mga personnel ninyo da nga nagbatsyag abi nga daw naghilanat nga naglain ang ila sini nga kondisyon sang lawas? Well, so para to salamat namon nga wala gid no kay ini sila antes sila at mag plastar sa amon nga sitwasyon gin training ni sila na isang DOH mismo kay City Health Office. Paano himuon mo ano mo pagkablamot magtakod siya ng puti bilang nga bayan nakita mo na sa TV siguro. Gani, Duwa na sa lahat ko bramo una na yung manugtakod may ilis man siya. So nining kaibayo kaya sing puti nga daw robot siya. Siya ni matakod dahil si mga bayo bilang ang gloves ni doble. Sunway kini sin kagwa nga panit sa lawas niya pati ng largo na tape na para wag si makasulod lang nga virus in kaso. So amo na duwa na sa permin nagkuan kay ining isa man nagpailis. Isa tapos na siya man ay mabakuan. So kabayo man siya sing kuan. Sa mo na pero hindi galing iya mo do apron galing ng iya no. Okay. Nila may doffing kag donning nga procedure sining bago sa nga full protective equipment. So manugtakod lang gid ang papel kay isa kang manug kakaskon tapos ng operasyon. Diba mo na sa pod yan na sa crew art duwa na sila mo. Driver ina siya ang manugtakod kag ini ang makapot kidya balising sa ang tao nga suspected sa COVID-19. I see. At least amo na no nga may ara kita team pero sir ang public halimbawa abi karo may members ng family da makadirect na sila tawag sa inyo or maagi course through anay sila sa interagency task force nano ang kuan sila protocol. Well, actually, kung isipos protocol, mag-i-analyze sa barangay. No, kami research man sa barangay. Okay. Now, kung suspicious barangay nga amo na, i-report anay na sa amon o tawagan naman ng City Health pa-verify, investigar. Kaya daw, mas yung City Health niya, kuhaan nyo nito. Kuhaan na muna. May programa lang nakalingat na magkuha kami. Magtakot siya ng iyang PPE ngayon na dugay na at mo. May proseso mo. So, hindi ka masiling yung pagtawag pa yung sigidara. Okay. Kadalaga na sa proseso mga lapit nga sa oras mo. Magtakod lang nila nga duwa. Uy! Budlay takod pa lang galito nga sa oras na? Halos to nga sa oras. Kaya tungkod nga ang may proseso na siya ngayon. Halos hindi kaproteksyonan nilang ining tao nga kakapot sining victim. Supposed to be mo. Okay. So hindi na basta-basta nga daw jacket lang isok-sok mo. Hindi na mo. Tamo na siya. Hindi na yan pareho sa mga fighters na ito. Nabisang kadalagan ang fire truck pwede kailis. Kalayo kontra niya hindi mo niya makita mo. Virus iniiya? Daw gaway ka sa daw bulag ka nga gaway ka sa kontra mo nga hindi kaya kita mo amo na that's why protection ang digid namon ang amon tao. Kabalon sila sing proseso nga balo sila nga hindi kami magdali-dali. Kay once magdali-dali kay mo malutsan ka. Basi ikaw naman lang nangin biktima. So amo nang ginalikawan kinamon. So anyway, may ad man no. Pero kung in kaso ang himuon gali sa mga pumuluyo, agi anay sila sa barangay. Kung meron mo at tangamon kung meron na sila sistema sa barangay nga may amon natin. Nami sa Pilipinas at kay hindi iya mabudlay magpangita kasing biktima kasi sa kutso-kutso pa lang daan babalaan na si kuan nag-aboto sa amon eh. So ma-monitor na daan nga posible mas manuglaton ini siya no. So, kung may mabatsyag mo na, sige da, ma-verify, ma-kuha dayon, no? Amo nang isa ka traits ng Pinoy nga daw advantageous sa amon. Gani man. So, nabalang kutso-kutso virus, blood, mas mayo. Ay, naasubra man na, man. Kurti mo. Iba na sobra. Amo na gani nga siling nila, naligad ka baton ko report na barangay 6 ng disinfect, ng sanitize, barangay 4 ng sanitize, mo na. May nanawag na yun sa akon niya, batian ko si mo art kinmuno mo to kundi atong positive tong
COVID-19 patient number 1. Nya suspitso ko dito gigto sa ginlimpyuhan nila mo. Kita mo lang na, perti magkaabansi sila sa no? Mapadik mo gani sila, kaya mas madasig ko sa ba? Una pa sa amon ba? Anyway, may lang na gani nga mo na tiwain mas lang at mahimuon ko sa amon kita mo na confine sila, wala sila balay. Okay. Amon na, when imuon natin, sige may problema. Sige lang, Bibraya amon. Okay. So finally, may panugyan ka sa public. By the way, congratulate sa imo ga palabot sa regard si Sir Roger Montalvo. Sila nga salute to Sir Jomari Vargas Sambal ni Sir Roger Montalvo. Bawain, may kita nga duway ni Dugay na eh. Ay na? O, kati wain magkuglagaw da Syria yan ay kati bolok masing trabaho to nga daw wala to o blood chip. So, okay lang na. Regards mo ko siya. Ate, gamonitor siya sa imo Ano kuno gusto mo, alcohol? Malano ko si alcohol, may kulor ng alcohol niya. Ha? May kulor na yung alcohol niya. Ay na, ate, sige. Sir Jones, thank you. Keep us posted. Salamat. Action firing line. Mr. John Marie Vargas, grabe no? Ang PPE giling ginagamit sa mga personnel nga nag-operate, wala nag-upod sa ambulansya, preparar lang na sila if in case ka may ara sang suspected PUM, person under monitoring or patient under investigation, amo ni sila ma-respond sa pagsuksok palang gali ka ilan nga uniforme yado tagtunga sa oras siling di sa Jomare. Action firing line. May manog pa ilis ginagli nga magsuksok isang insakto. O tiding ka nakita. Anyway, halong ka mo Amo na ako saludo gid ko ni sa mga frontliners mo. Kabay pa tani nga way sa manggalain ang pamatsyag sini sa ila. Ang worst kay may pila pa ya ka mga frontliners, mga nurses, mga doctor, luwas sabing doktor dumayo ni kidi auto ning iban mga doktor pero naga-commute bala nga mga nurses kun kaisa daw gina pabati-batian pa sugilanon kun kaisa may ara pa sang diskriminasyon nga nagaluntad. Action firing line. Kabay pa diri sa aton sa probinsya hindi na kag kun maglabay kamo sa mga border nga naga-check up dira o nagapang check up ang mga authorities, ang members ng interagency task force, palihog pati na lang kita, hindi na magaboy sugilanon ay maragani siling sa mga nurses, siling sa mga pulis, siling sa military, pwedeng mabulig no samon, tinir lang mo sa inyo mga balay, no? Kooperar na lang, hindi na magaboy pa kung ano nga istorya, kaya kung isa, way naging siyang mabulig, mabuhay pa malaing nga sugilanon, blang nga makasakit sa balatyagon sang sigkapariyon la. Action firing line. Sir Nonoy Quadernal Jr., Sir, Mahingab Idra, Reynald Horigi, o isang binalbagan, Blizzardin, ay magalyon, no? Nga rescue. Kumusta, Sir? Mahingab Ilanda. Salamat, gid sa pag-monitor. Action firing line. Pagbalik ta karon anong maayo sila sa transport sector sa Bacolod ni man? Ang distancing bala, do hindi gid social o physical distancing. Why gid ginasunod Buli lang sang taga LTO ang ginabantayan nila. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other.
What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces, and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes, or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face, or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them. Kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:36 na. Sa ngalan sa gihapon sa inyong regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako gihapon, Aksyon Artay Hupon. Hasta pa kita, atak na alas 9 karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Kay Jovi Ituna Taton, may gabi man, may lang nga pag-monitor kay Mary Grace Eugenio Fermin, kay Sir Joel Fermin, no? Sa iya sining banad, may gabi man, no? Salamat kid sa pag-monitor nyo. Kay Ihado Richard Meriveles, Ihado, may gabi na sa imo. Philip Laurente, amo man kay bro Gordon, no? Ara ga monitor man siya subong nga gabi. Salamat kid sa imo bro, nga naga-monitor kay bro Ronnie Gordon, no? And mga kaupod nila, mga security guard gali, halong man kamo, ha? Aksyon Firing Line. Mga security guard niya mo maning nagabantay sa mga mall, nagabantay sa mga balalagyaan na ngati silang masami bala, bukas abri dira sa mga pertahan. Kinanglan may araman kamo dapat nga depensa sa lawas yun na. Aksyon Firing Line. Kadelikado gid, no? Sining virus sinita makita na ang kontra. Kay Councilor Henry Boy Gregas sang Kawayan, dira sa Gilungan Kawayan, kay Maninay Alma, may gabi sinyo sa mga kids. Salamat gid sa pag-monitor, no? Kay Maninay Henry Boy Gregas. Si Tony Makairan, upod di ako, no? Si Belter, dira sa Langarlo, Taho, ga-monitor sila. Aksyon Firing Line. Thank you gid sa inyo, ha? Sinunoy Manggubat, uy, ga-monitor man, noy. May gabi lang da, may lang pag monitor, no? Sa Aksyon Radio Bacolod karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Now, speaking of social distancing, physical distancing, may ara sang problema ang LTO subong, kay sang nagligad nga si mana sa ginumpisahan nila bala ang pagmonitor, pagbantay sa dalanon, may ara 50 hindi magnubo kada adlaw ya nga mga driver nga naga-violate way nagasunod sang physical or social distancing. Aksyon Firing Line. Pinagusto sila ay karga pa sa hero kung pila lang yung kundi dapat sila tag-apat-apat lang mo, 8 ang sa alikod nga porsyon ba lang dapat ang pasahero amo lang na ang makarga niya, no? Instead nga tisinguna pinagusto sila karga subong dapat regulated kung tani isa lang sa front seat pero may ara gidagyapon nga pinagusto lang. Aksyon Firing Line. Tigaugtas ang taga LTO kay sige ni bantay sa ila kundiin sila nga area nagabantay kipila man lang ng personnel sa piyak nga ruta at dito naman ang mga driver magpinasaway. Aksyon Firing Line. Kaya tangin na pangayo tuod expose nga daan ni sila iya pating driver why bisan face mask nga natakod pero kabudlay blaw. Online sa Firing Line. Joining us tonight is the Bitaw Head, Bacolod Traffic Authority Office and TMU, Traffic Management Unit Head. We have Police Lieutenant Colonel Luis City Asibutse. Sir, mayong gabi sa imo regard sa pamilya. Mayong gabi, Action Art, no? Mayong gabi sa inyo kag sa mga tagpalamatin natin kag regards din sa imo pamilya, sir. Sir, ma-check lang ko bala. Kay ang LTO, actually, ang enforcement unit sa region na interview kay ina, gawagta siya kay silang niya.
Why ginagasunod ni mga driver sa jeep, man lang tuwalingin mo nun niya, may pagani siyang tricycle mo, may pipila lang nga nag-violate. Pero ang sa jeep, yaduga, sige lang yapon ang pag-violate nila sang social o kung physical distancing. Why ka mo siya nagabulig sa LTO sa sininga campaign? Hindi, ayun nga sir, no? Ang specific instruction gidan, kailangan 1 meter ang layo nila, no? At least. So itong hapon, no, tagaan ko ng order ng ating city director, Bernard Diaz, na starting tomorrow, magbulig kami sa mga social distancing. Kasi balan mo, ang mga tao ko subong nakakonsentrate kami sa anom na area na sara natin sa ating lockdown. Okay. So kanina may bago nga akong nag-order na starting tomorrow, i-implement din namin ang aming social distancing, especially sa mga jeep. Bukas ang ating at i-grab ko na rin ng opportunity action art. Yes, sir. Na bukas ang riding in tandem hindi naging sa pwede. No, ang isang motor lang i-implement namin bukas. Na isa lang hindi pwede ang dalawahan. Kasi ang bicycle okay naman. So ang bukas ang jeep, sir, i-implement din namin yan at tututukan po namin, sir. Pero kung halimbawa, sir, nag-aobra sa call center and then sugat, hindi ka balo mag-drive motor, karon sugat doon sang banda, sang pamilya na hindi na siya ma-exempt? Hindi ma-accept mo sa may order subong ng social distancing, i-implement din namin na siya sa bukas. Yan ang nakuha kong order po. Oh, tawad ka, hindi man nga pwede nga sa pinakbuli, sa itong pabuli, kay matuwas mo na motor na mo. Oh, yes, sir. No? Madisgrasya pa? Yun nga po, sir. No? At yan nga ang order na ano ko. So, sir, i-clarify ko lang din kung ang parte sa mga ganyan, ano, kung halimbawa yung sa mga health provider, at saka sa mga call center na sila mo. Pero subong, sir, ang nakuha kong instruction, kailangan din niya sa isang motor, single lang din siya, sir. Okay. Now, starting tomorrow, what will happen? Ining mga di pasayang nga salakyan, kung in kaso nga nag-violate sila, nung matabo si ni sir, kuhaon ning ila driver's license, anong penalty nga tubangon nila? Yun nga, sir, no, bali ang sa ngayon, sir, ang amin lang niya, isawayan din namin sila. Kung may makita kaming violation, tagaan din namin sila ng violation. Pero ang amin din dyan, sir, i-implement din namin ang mga 1 meter distance for social distancing po, sir. Okay. So far, namo pa man kita, no? Gamiton mga traffic enforcers ni sir, kay silingkudo ato maning halos kalabanan sang team ninyo sa mga border area, subong may utilize pa kita ihan? Ay, yes, sir. Marami po tayo. Bali, ang aking pong traffic enforcers nasa 320 naman. So, bukas, sir, lahat po ng mga strategic area, talagyan po natin yun ng mga tao para po sa ating implementation po, sir. Okay. So, at least mayon ni kay basi boss kibot bala mga nagamulotor ni nga ang social or physical distancing sa motorsiklo, kinahanglan single na lang ang motor. Bali, ano ni sir, ang pagpatuman sini 24/7, no? Yes, sir. Lalo na sa ating mga border, no? I-implement din namin yan 24/7. Okay. At ang dito po sa sulod, sir, mapabulig na lang po tayo sa ating mga PNP po, sir. So, not only BITAW personnel, kundi PNP personnel, gid magabulig ni sino starting tomorrow? Sigurado po yan, sir. May mandate po yan na galing po sa ating city director. So ngayon po, yun po ang nakuha kong order at i-utilize po natin ang ating mga traffic enforcers bukas. Okay. In a way, kung traffic, subong at least, doon tayo naman lang, sir, no? Ang traffic nga nagadog kuan blaga ginutok kay bangon nga jutay na nagabiyahe, pating private to hindi man damo. So far daw, hindi man problema kung traffic ko yung pagambalan. Yes, sir. Sa ngayon po, napakataway nga po ng ating traffic at sa ngayon ang ating mga enforcers doon po na lang pinapakonsentrate sa ating mga boundaries. Pero sa panibagong mandate order na natanggap natin subong, bukas po ipapalapta po natin siya sa mga strategic area. At ang ating traffic po subong, sir, napakataway po, sir. Sir, why pa ka mo kasugilanon sa mga sa mga members ng transport organization parte sa implement niyo tomorrow nga social distancing sa mga pasayang salakyan?
Wala pa po sir, do, kasi bago lang itong aking nakuha ang order, subong lang. At sa hindi na po natin sila nakuha na ng ano. Pero itatry ko po i-contact si Ma'am Catalbas, si Sir Manikad, at saka si Sir Jesse Ortega po sir. Okay. So anyway, to the public nga ti amuning isa sa mahulan nga basikon, why na sa mabiyahe kag bangod sang social distancing basi iban why na masakyan. Sir, anong mensahe mo sa public? Sir, ito naman sir, no, ginagawa naman natin ito para naman sa ating na mga kapakanan natin. So, bukas may gagawin naman tayong implementation. Kapangabay naman liwat tayo kapangayok kooperasyon. Tungkol sa wala natin, damo naman na hindi yung feedback ang makuha natin na sa ating mga Pangulo. Pero sa liwat, no, kapangayok kami ng pasensya tungkol sa subong para maiwasan natin ang pagdamo nitong virus na ito. Kundi tayo, no, magkaroon tayo ng buliganay kag-disiplina lang. Bukas, implement muna namin to, konting pasensya lang at pakikoopera lang muna po sila sa amin. Sige. On that note, Police Lieutenant Colonel Luisito Sibotso, sir, maraming salamat. Good night sa inyo po. Maraming salamat po. Action at 9 gabi. Action firing line. Buwas, kung nagapanagiya ka motor, diri si action Dale ga motor. Si action JM ga motor. Si action ang ginaangka sa motor. Ang duwaya pwede, ikaw ya, buwas. Huwag ko pamangkot. Abi, bakal kaya buwas kabayo. Ikaw ya sakay. Ahay. Ti ano na lang ni buwas. Pasugat kay papa mo di karga. Buwas ha, basi lipat ka, pasugat-sugat kay tatay mo sa mauton mo to motor. Ayan mo, mo da. Action firing line. Hindi ka mo magkatingala o hindi ka mo magkakibot kay buwas ang operation, sambitaw maumpisa na. Action GM ihado, si, ito bla? Hindi mo na pag-agkasa. Sikrito na mo na ya. Action firing line. Isogid ko sa uner. Ay, hindi lang. Ote, ato na, may sikrito kami nga duha. Palangga ako na, ginapalangga ako na siya. Hindi man yung pangkas, noy. Kaya basi, bla. Taga-bitaw, manakop, umpisa, boss. Action firing line. I-check natin si Ma'am Beth Catalbas. Kaysa sininga sa isang regulation, ambot may mabuhi paninga driver sa sining pagbiyayanay, pero timely man kay buwas, may ara naman sang big time rollback sa petroleum products. Tigaling ano mo ka dako nga iban sa petroleum products kon why naman sang magbiyahe. Kag kon ang implementation sang social distancing ipatuman gid. Ti kundi dako naman ina nga iban sa imo sining nga pagbiyahe. Action firing line. Ang income sa mga driver, ang taxi subong pamilag-pilag o kon laka pa sa lato-lato sa mais. Ang ila sining makita naton nagabiyahe. Action firing line. Tibo a social distancing campaign, no? Sa bitaw, upod ang pulis di, bantayan gid nila. While abot sa LTO, kumusta yan ang sitwasyon sa mga driver man? Online sa firing line. We have the feedback the President that joining us over the phone is Ma'am Beth Catalbas. Ma'am Beth, may gabi sa Action Art Live kasubong sa Action Firing Line sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi man sa Art, kamayong gabi ko sa napamati to sa imo. Napamatinig ko rin sa mo. Baw, grabe ka na katunog sa radio mo da ba? Di man na. Ma'am Beth, tibos ko no ho istrikto na gidni kay gusto sang syudad pagi sa bitaw kag pagi ang LTO nag-operate naman social and physical distancing ipatuman gid. By the way, kumusta pangabuhi sa buong sa aton mga driver bagon sa sining dala epekto sa COVID-19? Ate, kung sa bagay, pasalamat man kung tungan ni Sir Art nga daw naka si Vice Mayor wala. Kaya nga pamati ko ito nga party sa mga driver. So, pasalamat man ko kay tungod mo ito nga kwan. May mayo man nga may mayo man nga resulta. Kaya nakapanawag ko na kay Councilor Dindo Ramos. Kasi istoryahon niya pa buwas si Mayor Ben kung di na pa ready lang gani kami nga mga grupo nga
mga ngalan siyang driver nga taga Bacolod. Mm. Ang sa Bacolod na niya. Kag ang hinanglan may franchise gid na atat sa ngalan nila para nga ang matagaan ang taga diri mismo kay kun nang taga Goa hindi man sila magatag. So ipipara lang na hindi pa man na dahil siling sa art na ano kay may istorya pas na ni Mayor kung ano pang kuno niya kay ato pagtawag ko ato siya sa uma. Kasi ko ay pasalamat man ko kay daw may kwan bala may nagkwan dayon na daw nag-iho dayon. So mo tong ang diba problema kung man sa art ang talisay kay hindi ko man so nga pibakda man ang talisay pero ko bagay ang inyo man LGU amo ang support sa inyo. Oo, makuha naman lang na tricycle kag tricycle driver daw namin man. So thank you Sir Archie doon na pag-interview mo kay Vice daw ka ano bla may positive to katama. Positive. Ay ga-monitor ka na time. Pirmi ko ga monitor ari ko di pirmi nga pamati mo dala ko ng radyo ko bisan Wow, thank you gid amo gid siling ko nga si Ma'am Beth ga monitor ginikita mo pagtawag namon ga echo pa yan no. Salamat gid Ma'am Beth ha pero tibwas amo na gani siling ko dapat sa kuon na niguro sa local government units kung ang assistance matag sa mga driver kay alangan mo ni karon ng mga driver ta i-quarantine mo matiner sa balay nila ano karon ning pang-uso nila to kauno nila kun bisan og bakal bugas wala ayo gani nga 50 nang sagay man kamo reklamo nga way gid pasayro tinga mabiyay kamo ma'am bakal gatas malo mati ang 650 mo 300 na lang sir at ang arkila na sa ako niya ti may gay nagdubo ang krudo was ginwarning ano to sa guys 50 way gid kamo gapating social distancing oo niya dakpo na gid was sakto ginambal mo nga may man to kay may ara diya galit sa pasayro bla sir art nga kapamilit gid bla sakay hindi ka man hindi ko sa bagay hindi na matawag na failure to convey passenger kaya hindi nga pulo imo na lang 5 ang side by side tig sa wife pa kaya mo lang na pasalamatan ng isang driver nga bisan do agatos nang may bakal bugas kag ba may ginagatas pa inaluoy naman lang ko 50 bala na da 300 lang na iyang arkila okay na lang na para lang may giyoon man sila nga ilay gani man sige kabay pa maistoryahan ni kag mapadasig man ang bulig sa inyo man Beth sige kay follow up ko ni liwat boss tawgan ta liwat si Vice kag sino man nga city officials ta nga ma-plastar ni temprano bla kay iba nga driver pa balo ko nga singumatik mo sa aksyon kay yara salamat ko kay kon pamatik na sir ata sige basi magbalik ang uplan dako promo una kagid nga dalakpon da Ma'am Beth salamat good night sa imo salamat gid thank you gid salamat Action firing line. si Ma'am Beth Catalbas ga monitor gigaliti kaintindi kita sa pagpagambuhi sini mga driver pigado gid mo damo nakita singuna sa kalan-an ni Mrs. Blanga sa negosyo ito kun adlaw kun aga ihado mapati kang ga parking sa kalan-an nga mga taxi hindi magnubo 20 kisa ga sobra pa ganina kay hasta to sa likuan to slaw ga galin niya to pero ti subong ahay kay na isa gikabilog Action firing line. pagwa ko gina to siling niya sir halin pa ko dilas 4 sa aga nag-standby kaluyan hasta subong alas 7 na wala gid Action firing line. way gid sa nagsakay timakon mo na bayad kasi ano pagbayad mo sa arkila mo bisan gin panubuan pa siling ni Sir Diego malakad niya budlay man naman ang halit ni ang aksyonan sobra pa ni sa COVID ang halit sa order sa gobyerno obra-obra sila polisiya hindi santo sa problema hindi solusyon ang no riding may angkas kay amon ang alternative sang pamilya Action firing line. tigaling ambot si ni Sir Diego dapat guro ni maayo naman ta sa kay councilor no Dindo Ramos kung paano ni siya ma-resolvar nga problema nyo. Action firing line. Good evening, aksyonan sa Galo, Hilado, nga monitor si Aldren Sabas. Kag Margie Sabas, siling ni Nonoy Manggubat. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion,
and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Action firing line. Huwag naging kita panahon, may gabi kay Jezreel Tabapa Escabarte, kag Sir Bonillas ng Station 6, Abigail Sirios, kag Serena Grande, Tito Willie Wong, gamonitor man, pero dili lang kita anay kutob karon na gabi, pero antes sila magtakop, dili kita. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapaaksyonan si Mary Margaret ng imo papeles na bilin, no, kag nakita ni Randy Del Weste, aring indulong diri sa Action Radio Bacolod, palihog gwa lang sa guard on duty. Ipa-action mo. With action, Nelmar Madera sa technical side. Back up naton karon nga gabi si Action and Defensor kag Action JM Baikin sa ngalan sa inyo regular anchorman Action Brian Moden. Action firing line. Ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon